Sa Good Vibes, baka nga may pakpak, dragon kag barungoy. Pila lamang ini sa entry sa 10th Burangoy Kite Festival sa Sipalay City. Ato din isaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Mayara sang dragon nga nagalupad sa kalangitan. May mga burangoy nga nagkalain-lain ng sizes. May galyon, hitsura sang mayor sang Sipalay, kag baka nga may pakpak nga nagalupad. Pinalamang ini sa mga burador nga ginpalupad sa kalangitan sa Poblacion Beach ng Sipalay City sang Sabado sa kite flying competition sang 10th Burangoy Tourism Kite Festival. Ginakalipay ni Mayor Maria Gina Lizares ang pag-evolve sang design sa mga burador nga nagapasakop sa kompetisyon. Sininga tuig, may 31 tanan ka mga entries. We are asking for your support for the next Kite Festival because as you can see, nag-grow manggid siya over the last 10 years. In fact, we are very happy with the outcome this year because why man kami nag-expect that from 50 entries last year, now it has grown to 71. That's what I was told by our tourism office. So, and plus the variety. Yes. And the shapes and the sizes of the kites have, my God, have greatly changed. From the start, 10 years ago, we started with very small kites and wala gani form or wala shape, you know, the usual traditional type. Gindayaw naman sa presidente sang Kite Association of the Philippines nga si Orlando Tomas Ongkinko ang ini nga tuigan nga kompetisyon sa Sipalay kay may international tourists na nga nagasaksi sini. May mga bisita na kita nagabot from Korea and we're hoping nga sa next year sila managsiling magdalaman sila sang iban pang tourists coming in to Burangoy Kite Festival. Damo nga salamat sa tanan nga nag-intra. May apat ka mga categories halin sa flat, 3D, burangoy kag figures. Pero isa lang ang hindi pwede. Dapat hindi himo sa plastic ang mga burador. Estrikto nga ginapatuman sa syudad ang paggamit sang single-use plastic. Magluwas sa baybay nga ginadagsa sang turista sa Sipalay City. Karon ang Kite Festival ang isa naman sa nangin atraksyon sa syudad sa pagdala sang dugang pagid nga mga turista. Napulo ka tuig nga nagligad sa ginsugura ng Kite Festival para liwat nga ipa-eksperyensya sa mga kabataan ang magwa, magpalupad sa burador pareho sang una, imbis ka magsigi atubang sa cellphone o kun sa computer.